Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa aton nga pagpangalaga ining Aksyon Night Patrol. Lunes kita nga presentation mga ka-aksyon. Monday kita, Setyembre 19, 2022. Sumangad na luwat na magkita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ang mga balita nga natipon sa nga itong Aksyon Unity Reporters. Aton Aksyon Correspondent gikan Norte padulong sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Aton man pagkabantayan, aton man pagkaimos walang pinagkuling nga sitwasyon sa Dakbano sa Bacolod kag probinsya. Samtang nagalanog ang aton nga kagabihon. Sa kinahandan may kaupo naman nato ng aton man nga Patrol 1 Bravada Patrol. Umod nato na puwersa ng Aksyon Zil Minardo. Back to back sa ato naman piloto sa patrol. Lunes nga edisyon Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayo man ang ato pagbantay sa pinagkuring mabalita, national, balita, international, breaking news, flash report. Update naton sa lakat man sa panahon. Ubod naton ang puwersa ni Aksyon An Defensor Lisay. Dari naman sa Studio A sa Master Control, sa ato naman yung technical side. Abot nato na puwersa ng Aksyon Oliver Pason and Aksyon El Rey Dutilios. Sa ngalan man sa inyong regular program host sa sining palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad sa kanginan, talos lamang kita temporaryo. Sa ato nga pagpangalagan mga ka-Aksyon, ako naman si Aksyon John Diaz. Welcome na welcome sa liwat dari sa Aksyon Night Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:02 na. Ay, kamusta kamadara? Kamusta ang aton talagi matag para matiya? Kamusta kamadara mga ka-aksyon aton sa kalanginan? Aton suki matag para matiya dari sa 61 ka mga kabarangayan sa Dakbano sa Bacolod. Aton man mga ka-aksyon sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ka mo mga ka-aksyon? Manayanaya ang panahon sa Dakbano at sang Bacolod subong nga gabi. Ang iban doon na hidlaw gate sa kinatuwag naton nga peryahan. Mga carnival rides. Damogid ang nagdinaguso digto bisan Lunes sa may Bacolod City Government Center. Kamo na kalagaw na kamo to? Ako, duhay pagid ko gana subong nga. Base sooner or later guro ano? Naming panyampo naton mga ka-aksyon subong nga gabi
Kay na nagtuluting mo kita dara sa gwa, do tinawang kalangitan, kailang kaitis ang haulo hapon-hapon. Medyo mapaang-paang ang aton nga panahon. Ano yung mga kaaksyon sa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, mga kaaksyon, nagapadayon sa karon ang ginahimo man nga state funeral. Kay natalana ng ilubong sa King George VI Memorial Chapel si Anay Queen Elizabeth II. Ang sang reyna ko ng monarchy o ko ng monarch sang United Kingdom, mga kaakson, nga naglawig sa masobra 70 katuig ang iyang pagpangalaga dira bilang reyna sang UK. Subong adlaw ginapadigayon ng state funeral, particular balaba ining ginagyan niya halin digto sa ginapadigayon man nga misa. Natalala ini mga kaakson nga ilubong sa King George VI Memorial Chapel. Upod man diri of course kung sariin ginlubong ang iya nga iloy, ang iya nga utod kag ang iya man nga bana. Perti ang mga Queen's Guard ho, nakaplastar na, nakapreparar. Perti man kadamo sa nga mga nagtambong o nagkumpanya abi sa lubong ni Queen Elizabeth II, kay tanan halos nga mga matag-as ng opisyal sa naglain-lain nga mapungsod sa kaributan ang imbitado gid kang nagtambong mismo. Isa na do sa nagtambong si United States of America President Joe Biden o po naman dring iya nga tiayon nga si Dr. Jill Biden. Subong ara na makaaksyon ining karo kung sa rin ginsakay ining lungon ni Queen Elizabeth II. Nagalabay sa isa ka malapad nga dalan, porte karamo sa mabulak balang agin pangaboy diguro sa lakyan. Para sa state funeral, mga kaakson, nagalabay na ini sa isa ka two-lane nga road, mga kaakson. Wagin sa sangupod nga iba nagahulat ng iban nga mga motorsiklo kung mga salakyan. Isa lang yung nagahulag, no? Padulong dari sa may King George VI ang mga kabayo. And then ang mga guard, mga kaakson, namo ni kada labay gani nagadoko gid ang ilang nga ulo bilang pagpakita sang ilaman diri nga pagrespeto kay Queen Elizabeth II, kay pertig kadugay siyang iya diri nga pagpangalagad, mga kaakson na. Pero kalawig do halin pa ni kaina sang mga alas 4 sang hapon na nagsugod na gid ang ila diri nga seremonya. Tub sumong wala pagid na lubong. Pero tikikalayo nga nakalayo nga daan sang iya diri nga ginbiyahe. Ang lugar kung sariin siya nga ginhaya, kadto naman sa lugar kung diin gipadagan ng misa kung state funeral. Tub naman mga kaakson sa prosesyon hasta nga padulong sa kung diin ini sa ilubong. Nagpundo pagit sa subong nga matanion sa mga iya diri ginakabing nga Queen's Guard. Kaya mi ara sang salute o kon honorary honors nga ginhimo. Kamo gini basta gani Reyna kabado kamo sa tutod lang ining iya nga pagtaliwan, preparado na niyang ila mismo dikto nga gobyerno. Sila ka matag-as nga opisyal 30 katuig na nakaligad. Amo na gina-implementar nilang Upland London Bridge. Amo na makaakson sa napatay ni si Queen Elizabeth ang aton ginambal pirmi o kung ang ginambal to sang karamaan, London Bridge is falling down o kung has fall. Kung silingon, amo nang nagatumod, mga kaakson. Dili naman kay Queen Elizabeth II sa iyaman nga pagtaliwan na. Pero tino, kagina pagidya nga prosesyon kanabalaba na. Subong maupod na lakat ang mga guards, ang mga kabayo, dira mga matag-as nga opisyal. Ginasundan of force, diri isang iyaman nga mahimata kalakip na si King George o kung King Charles III. Sige, dugay-dugay ma-update kita, mga kaakson, sa pinaka-latest man nga sitwasyon dito mismo sa United Kingdom. Action Radio Philippine Standard Time, nas 10:08 na! May mga mensahe bala kamo lang inyo ipadala lang sa ato naman yung text hotline 0963757084. O kung mga ka-aksyon, butang mandara sa ato ni live streaming, i-type nyo lang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ara na lang ato yung live streaming, hindi ka mo magkawya nga magpadala sa inyong mga komento, mensahe, mga reaksyon, suwestyon. O kung luyag ninyo patamyaw, mga ka-aksyon, ato ginahatagan sa igtarupangod sa ato mga pagpangalagod sa mga gabi kay medyo malawig-lawig ang aton nga panahon.
Amin na ba sa Night Patrol? Pwede kita dali mga kaakson mabasahan ninyo tanan. Ay, nagaulat na lang kamo sa resulta sa STL. Resulta man sa atong nga loto. Dugay-dugay. Ito na tagan sa igtalupangon. Pagkanawagon mga kaakson na resulta sa inyo mga ginahulat ng mga numero. Base ka muna ang masunod ng mga milyonaryo. O kung na itong tagdaog mga kaakson sa Small Town Lottery Draw. Sa siniman nga materiyon, check na nato ang pinakaring nga sitwasyon sa Dakbanon sa Bacolod din na naton nga Patrol 1, aton nga Bravado Patrol. Kamusta yan ang paglibot-libot ni Action Zil Minardo o ang Police Station number 2 may selebrasyon nga ginpanigayon sa bunga gabi. Kumunga nangin madinalag-on sila kagin pasidunggan bilang Best Numbered City Police Station o Best Numbered Police Station sa bilog nga Region 6. Tapos sa ilaman nga Anti-Illegal Drugs Operation ay silaman nga nagpanguna sa bilugman nga Region 6. Iginahataga man nila diri sa pagkilala ang ilang mga media partners. Of course, kalakip ng Action Radio Bacolod ang pila nila mandara ka mga nagabulig para matigayon ang pila ka mga programa dira mismo sa Police Station number 2. This time, Alcagson, yari na nga ito naman nga Patrol 1, aton nga Bravado Patrol with Action Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Zil! Do maayos ang pagkakoreana to sa bungao? Action dyan! Ay, kalain! Kailangan sa leksyon. Do ka namin sa eleksyon, pero do ka mayo, ginsubong sa imo nga bukay-bukay nga buhok ha. Ayo di purma. May nga, nana ko sa mga bago. Ano nang alam mo nga bago subong? Master Pindon, hindi ka hipos. Goldilocks. Ayo di purma. Goldilocks! Kaya tingin mo pa na gold ang mo buhok. Kung matsagan, kung do koreana ka nga daan? Mga bansaga na Goldilocks. Oo, hindi ka pa na gold. Kung gold nga daan, buot silingon nga may ara-ara. Ayo di purma. Nagitanda. Why get that, Zel? Ayo di purma. Ario, certificate. Certificate, thank you. Get congratulations sa Police Station number 2. Yes, magand gani action dyan, no, na gapat Thanksgiving gid si Police Captain Paul Vincent Pendon. Sa duwa sila ka-award. Oo. Sa paya PRO6 action dyan. No, kagati araman to kahina si Police Lieutenant Colonel Kachumbo action dyan. Oo. No, nagatambong mat kay ang sa PNPDEG, mga taga PDEA, naging pang-imbitar ng mga barangay captain sa area of responsibility dira sa Police Station 2, kasubong man ang mga stakeholders, no, kagati mga personnel man kag operatiba dira sa may Police Station 2 kag media partners no, sa Gani. mga kapulisan. Do nag-healthy na ginang migo ta? Sana all. Dahil Laura tulad sa imo. Gani, so na kami makita nga dawa. Kung makita kami nga liwat, Ang nagawan. kung makita kami nga duwa liwat, dapat mapalitson gid sa liwat. Sana all. Karami na leksyon na. Wala man ko nagamba ko nung nga litson, di man bot siling litson baboy. Manok ka. Ang masarangan lang. Sana all. Tingbo na lang magkasal siguro. Ano? Tingbo na lang magkasal. Ay, di sa magsala da. Hindi, gid sa magsala-sala da. Kay kun basta lang nga madomdoman nga basta ganit kasal nga tinaga. Sana all. Basta hindi na ako mag-tell. Hindi na sa magtel, no? Pero importante, at least ang pagkahimo sang Goldilocks mga buhok, gin-celebrar gid. Sana all. Mga kakson, mga kita ka mo gani, magsaka amo diri sa istasyon, kung daw kulo kana nga itsura si Zed Minardo na. Sana all. Pero ang ilang Bisaya yun. Sana all. Bisaya mo, ng anak. Grabe ka naman, ginahay mo ko na gani ka na kana, ikaw yama, ilong nga binasaya ka ganyan. Pag na ako nilong ambot, na hindi na siya mag-tell yan. Kung nagtaas pag yun ang imo nga ilong, Oo. basta hindi ka manapak tao. Or Grabe. kung taas mo ilong, namin idan mo buhok, Oo.
Tapos, pwerte pagiggabi ka do ka hamis-hamis pagiggabi ka ligwison yung mga guya. Bodo si Heart Evangelista ka na. Sana all. Basi matingala na yung mga partner, matingala na Blas Papang. Oo. Oh, reporter ko ni ukon artista. Di ba, pang okay lang yan? Oo, tapos bigulpi mo binag-transform ang si Papang. Oo. Tapos, Nag-chase Escudero. ay, kalain. Sana all. Sa bagay, Heart Evangelista at Chase Escudero, no? Galing kay dumati bali-balita. Todo bulaganan naman sa kadua, but silingon, nagbulag na ka mo? Sana all. Ha? Kamahal sang balisen Kamahal gani, tood man, no? Pero, di importante ba, yung subong imo nga postura, doon nakibot gigina si Action Art. Abi ko sino nga nabisita? Sana all. Kayawan, pahimutan si Action Art. Oh, yawan sa imutad si mo. Ang bang ni Action Art pagsunod yun sa New Center. Abi ko, may nakabot na nga listener halin sa Korea. Sana all. Kasabat. Pag nagtulukay mo kami, ha? May nakabot nga listener sa Korea. Ang bilawot, no, sa gwao, paglili ni Tawi, o si Zil na iya. Ayo di purma. Pwerte, no? Sa mare, ngagin kaon niya. Abase, way pagawuro ka kita si Action Eric kag si SM sang imo subo nga bag-o nga lock. Inali. Nakakita na. Inali gili makita nila mambag sila si imo nga. Oh wow. Ayo di purma. Wow, ito manay mo, Bok. Sana all. Ay, hindi mo na. Way man guro, way man yung restriction kay iti hindi mo na eskwelahan. Usually kung sa eskwelahan ka, ti mahilis kaya kolor sa imo buhok. Pero kung nari ka mas trabaho, yan, importante. Sige-sige lang man, no? Kita mo, amo na, Goldilocks mo buhok, nakabaton kapag gina-award. Sana all. Wala ka timbre, naka-slippers lang galing. Sige lang, importante, masaya. Sana all. Yeah, citation rates ko, no? Wow, sana all. Tayo namin itong may mapalitson itong daan ko ro kay na. Oo, may lechon. Oy. Mga seafood section dyan. Tiway gida, way tagita da, sir. Sana all. Sandali, sabi naman gani, mga pizza-pizza lang. Nakibot kami, may kitering niya. Ay, basta ya pindon nga ga tirada gina ya. Way niya ka pabulihin. Hindi. Di pa ki- Saka bonggang mega mo kagina. Ano Action Zil, tika mo studying ka mo subong? Ari sa downtown area action dyan. Oo, tinakalagaw ka mo to sa ano bala? Plaza. Sa NGC, bala nakalagaw man ka mo? Sa NGC. Kaya wala mo, gito ko ng peryahan, no? May aral ito ko ng peryahan sa likod subong. Oo, may mga na siya action dyan, mga rides. Sa NGC, may mga rides na natusubong kagat ang palibot. Hasta September 30, election dyan, free ang ila, siningang entrance. Okay. So, pwede ka to ka, gusto mo sakay sa Ferris wheel, si Papa na sakay pang. Pero kung nag-rides kaya, libre man, ano may bayad? Wala bayad pang, no? Ang rides, wala. Ang may bayad, pero ang entrance Ang lang entrance libre. lang ang Oo. libre. So, Ang rides may bot bayad. silingon, ang plano, galit nila, butangan nila baral, butangan nila gate. Oo, may baral na siya action dyan. Oo, kaya gati, dito sila sa may likod, sini sa NGC na nakaplastar na. Sa September 30 lang ang bayad sa entrance ni. Ang wala bayad? So, wala yung mag-picture-picture pa yan. Di pwede ka pa to kasulod. Oo, kung hindi Pero kayo hilig sa ride, no? Oo, pagka October 1 na yung base, dira na sila masuk, manukot sa nga entrance yan, masakay ka man o kung hindi action. Mga pilang entrance, wala pa ito nakabutang, kung pila Wala gate. pa action dyan. Hopefully, tani, ano lang, no? Budget friendly lang ba lang Oo. ano kay para damo makasulod kay kung perti ka mahal. Duway na ganang iban magsulod ay labi kung di kaya hilig sa rides be. Amagid. Siguro action dyan, barato lang na kung mag-sulod ka naman gid. No, ang rides lang gid, ang medyo balubahado. Siguro may harap mga biling 150 na 200 dira gid man siguro ang Ba? ticket sini sa mga rides. Perti na gid ang rides, no? Hmm. Usually, before, the rides would go around the mga 40 pesos, 50 40, pesos. Diba si dira ang presyo before. I don't know, subong kay ti mahal dan gasolina? Correct. Crudo, puwerte ka mahal.
Pero kung Kung nga nagasolina man humano, na tulog-tulog. ati naman labang disgrasya, inali bala tunga-tunga bala ka tiyog ka Ferris wheel na kuntat. Nga na kuntat! Uy, wala gasolina. Sana all. Na kuntat. Kawan naman, naging kapoy lang gatulog. Yung kapoy ang katulod. Hindi man na. Dari hopefully it would not happen here kay Ti Mascara Festival ang daan. After 2 years, nakabalik din man ang Mascara Festival. Pero anyway, is importante, dara bala sa nag-manage ang carnival, hindi naman pupatami ang publiko para ma-enjoy sang tanan. Kung bulubahado lang the better, no? Yes, correct. Galing ato ng mga, especially yung mga pamatanon, kag kabataan action dyan. Nga, kung may kwarta lang, sabis ka lang nagkamahal. Kung kisa testingan, gini ang mga butang, mga bagay, bala, nga ma-enjoy agad sila action dyan. Pero tiyan mo lang na ginaayo, tayo sa mga operators dira sa may, sa may mga rides, no, nga hindi lang gid syado kamahal, ini ang mga tickets, no, gusto magsakay na sa mga Vikings, no, sa mga Ferris wheel, dito, kaya subong kabalo naman tanga daw medyo gipit-gipit pagid, no, subong kay wala pa man gid siling natapos ini ang pandemic action dyan, no? Wala pa gid totally, wala ang COVID na dula diriya sa aton sa may tungsod sa Pilipinas. Gani. Ate, Pero oo. kung ikaw ya magsulod, kung mo gold di mo buhok, ti mahal-mahal ka gina. Sana all. Na English kaya siguro, para libre na lang na eh. Hindi na pwede discount kaya ang bal nila mo buhok, Pwede discount. gold na nga daan. But silingon, gold pag ginangunod ka bulsa mo. Sana all. Sana all na lang gid eh. Si Papang bala si Papang ma-rides sa bala. Mga namian, ginagid ka muna sa mga rides. Rides ka muna, mahilig ka muna sa mga rides, ya? Pang ma-ride ka na bang? Ma-ride Hindi ka ba? magkagada kay kabalo ka kung may ara mo lang yan, madiretso na saya. Ano pang? Sana all. Nakasakay na saya? Ano, kasakay ka na? Ano na? Bumkar? Gano'n na siya pang? Amang kabungguan ay, bumong. Sana all. Mag-drive ka lang dyan. Ah? Ga-drive ka gid sa salakyan. Ati, yagi na, mailagay ka, yagin butangan, pakpak. Sana all. Kibot ko ang gabantay nga. Dari na sa lakson ko rin. Kibot niya galaya sa may NJC. Gani. Pero anyway, at least may ara da no, may makabuhi ng negosyo sa likod ng NJC. Kahit kung may mga rides gid man, ang problema lang da kung tabunan gid man nilang palibot, ti mga baligya sa likod, do medyo matabunan man. Compare before nga kung open nga ti pag gusto lang ga sulod rabi kung mag-cross ka da sa may playground dira sa NJC. But anyway, importante may ara dira at temprano pa sila nagsugod. September 19 pa lang, pila pa kasimanantis ang October, hopefully makabawi-bawi man ang rides da. Oh, bawi gid. Sana all. Balikan nato si Action Zil Minardo. Action! Night Patrol! Balik na si Action Zil. Ako dyan. Te. Oo, luwas direction dyan gali sa may mga rides sa NJC. Namayara, pag-ibri ang mga kiosko, para sa may Bacolod City Public Plaza. Okay. Hindi naman pasan. Amat-amat na nilagay na pang plastar. Oo, siguro pati ini ang sa sulod din sa plaza, direction dyan, may mga kawayan man yun. Siguro may mga kiosko, pag inada, ako na nun ang plano sa syudad ba? Anyway, May mga Katie. kawayan ng kasulod nga ginapasad sila. Okay. Galing kay kundra ka mabaligya sa sulod. Dinali, may kuanad ang sulod sang plaza. Bla, domamba ka nga may gatinlo. Pero wala pag kaya bati, yung nga may ginabutangan da nga baligyaan sa sulod. Kay kung magbutang kasi na dira, do ka alang-alang mangguro. Kay in kaso may mga events bala. Basta siguro gidra lang nila Action Zil, ginapasad sa sulod, ginakayo, pero dalon nila sagwa, inib lang ginapang balay na nila nga mga kawayan. Tapos amo na pang install dira nila sa may dalan. Oo, siguro. Kay kagina, pag nakita ko, may napasad na gid. Dari sa may higad, isang tubagid na Police Station 1, ayun, action dyan. May mga kawayan, sa gida dito yan sa may sulod, mga ginapasad Manila. Okay. Kasi may mga exhibit sa Labalao. Guro, kay may mga events kin man, madamo abis ang event o kung mga venue ang maskara. Pero sa Action Zil, kung ikaw mag-estimate, ano kasang karon sinaman o kung ano kalapad? Ang kiosk, isa ka kiosk ko, action dyan. Gamay lang. Amang- Ang kiosk ko, gamay, kasita, kasang dako, pagani nga, tundra nga, mo guro sa may technician, nakadako lang na gamay. Tido normal do regular nila nga cut, no? Mga sobra, mga lapit, duwa ka do pa, duwa mo na guro kalapadon nga sina. Pero duwa mo maglanin sa una, Action Zil, kabalo ka, tiga, may man ang space ginatag para damo ang makakuha, no? Sa pwesto.
correct action dyan. Kagati, lapit na lang nga daan, ginahunos sa subukang inadlaw, no? Pila na lang kadlaw, October naman action dyan mo. Iya mo na ginahiyagaw ang Manila. So, medyo puno na. Kagati, dadamo, naginaguro ang nagakuha sinisang pesto mandira sa mga kiosko, no? Sa may Bacolod City Public Plaza, no? Pila na lang gid ka simana, no? Magasaulog na ang syudad sa Bacolod sa Mascara Festival. Kagti, sa nabalaan naton daw medyo madamogid guro ang mga bisita di kag ang magakadto diri sa may syudad sa Bacolod action dyan kagati so far diri sa aton nga pagalibot-libot sa syudad sa Bacolod action dyan na ginapangabay tagid nga wala may maglunta naman subong kaya naman may maglunta sa subong insidente o kung mga dalaguan gid bala no pawayan na kamo pawayan na kamo so far malinong kag matawhay action dyan ang syudad sa Bacolod dalin kagina sa ato na diri nga paglibot-libot kag as of this time ang lakat sa trapiko diri sa dalan sa Lacson no kag sa iban pa nga mga area sa syudad ay normal na action dyan no malaka na lang ang mga salakyan nga ato na diri makita ni kumpara naton kung hapon ni action dyan kagati kagina ang Bacolod PIO bala action dyan ang CCTV cameras diri along Lacson kag circumferential do gina-live ni nila no nga makitaan ang sitwasyon sa nga trapiko sa nga syudad sa Bacolod no ang Yaka Bacolod PIO sa mga 6 PM ang sitwasyon sa trapiko makitaan gid naton action dyan kag hasta mag dulom sini no ang maayo man kay CCTV do quality man sa gihapon ko ano may mga magluntan nga insidente so makitaan dayon action dyan kagati so far sa aton mga tagkulamati mayong gabi igit kag maghalong gid kita tanan observation report kag gikan sa patrol ni sa Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa observation report sa patrol with Action Zil Minardo po dila kay Action Papang Nixon Tahom. Action Radio Philippine Standard Time las 10:25 na. Mayang gabi dira kay Papang Dennis Richard Tiboruma sa tanan kuno nga tagparamatik kag sa bugos nga kapuwersa o kon puwersa sang Aksyon Radio Bacolod. Ara naman si Sir Melili Origo and of course nag-monitor na sa aton nga pagpangalagad si Ma'am Jinky Dialagdon. Mayang gabi dira si Ma'am Jinky, kumusta lang? Kag kay Sir Arthur Jeff Villasor, Ma'am Star Mayo, Doc Matt Mayo, kay Sir Noel Amar Alma Oligon, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joya Dra, sa talang nga pamilya ni Ma'am Jinky sa Barangay Pandanon, DSB. Malabugid nga salamat from Arizona, USA. Sir Lubig de la Luna, good evening Action John, ari lang kami diri nagapurok-urok. Hoy, check attendance sila kuno sa may Barangay 30, po dala kay Pato, kag kay Ruby de la Luna. Salamat gid sa inyo tanandra sa tagang Barangay 30, nagapurok-urok gid sa pagpamati subong nga matinion. Mayang gabi man kay Ma'am Sally Alquisa de Sousa. Good evening, Action John. Watching from some village. Please greet ko no sa iyang abana, ho? Oy, happy birthday dala kay Sir Jose Elmer de Sousa. Happy birthday dala sa imo, Sir. Te, why gid tada? Ayo di kurma. Tamyayan ako no ni Ma'am Sir Melili Oligo, si Ma'am Van. Ako si Doc Matt dala si Ma'am Jinky, no? Araman si Sir Arnel Peñoso. Ara dala ko sa North Terminal, mga driver sa taxi. Oy, kagang van bala nga nagaparada, dala gahulat sa mga pasahero. Ara dala si Sir Arnel Peñoso. Permano, oy, si Nunoy Manggubat. Noy, mustada, Noy. Si Rolly kag si Tikboy. Nagamonitor may ang gabi sa tanan naton nga membro sang Operation Task Group. Mga taxi kag van drivers. Good evening sa inyo nga tanan, kamusta dira? Maayo lang nga pagpurok-urok subong nga gabi. Mayang gabi man kay Scout Rangers, still nga nagamonitor dira mismo mga kaaksyon sa Banwa sang Binalbagan. Ang iban, dugay-dugay naman. Anti sa report ni Aksyon Nelson Pateño, gika naman sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Diri kita makaaksyon sa recap naton sa resulta naman sang STL. Atong yung small town lottery kon STL. First draw, unang nga draw mga maswerte nga numero 5-14. Sa liwat, first draw 5-14. Samtang second draw mga kaaksyon mga maswerte nga numero 9 kag 20. Sa liwat 9-20. Sa ato naman yung third draw, ikatatlo nga draw mga maswerte nga numero
11 kag 18 sa liwat 11, 18. Jugay naman mga ka-action, standby ka madara sa resulta man sa aton nga loto. Aton palagala wagon pagkarawa sa report ni Action Nelson Patenio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, mayong gabi! Action Nelson, mayong gabi. Yes, Action mayong gabi. Mayong gabi, kumusta da? Do, mayong tarada tao? Daw matingala man kung mandi pa lang gani. Di kabalo ka naman nga may giniportante na naging kantuan si Action Eric. Oo, kita ko tong posto do lipalipay kita. Ay, sana. Oo, mapuli ka di. Ari na posto sa. kita da. Ari na di sa nakaabot na siguro galing kay Ti kabalo ka kinanglan niya man mag siesta ginagmay. Ayo di purma. Magpulo pa wayway. Medyo kapoy-kapoy. Amo na to kita mga salom-salom ito. Ayo di purma. Kay nagtakas to sa kay kung dito sa takas to buwang dito sa sisi. Ayo di purma. Tapos kagit siya makabalik sa Merkules kita ay ka mga duwa. Di makabalik sa laban-laban gina. Di magbalik sa kanya, isokton mo gid sa mo ti, di na nagtubo nga si Simo. Ayo di purma. Basta ikaw ginalukat yun. Anyway, may ginkantuan sila importante. Do upol man sang grupo yato kabalo ka tinaligad si Mana nga daan anniversary ka GNG bala? Oo, believe ko na lipat ko galipatin siya na kay boss da nga daw lagi ta kay may abi mo sa ako gi kayo. Gani, galing kay sa Domingo, Oo. dapat arak na gid sa Domingo. Nga may sa Domingo aw. Ay wala gali. Ayo di purma. This is size. Sang this is size. This is city. Ito sa Sabat. This is size. Amo tong Oo. anniversary nila. Do 17 to bla or di 16 nila anniversary. 16. Oh, 16. Oo. Oh. Pagka Sabado, pagka Domingo. Maayos ang Mera. maayos ang saot-saot diri ni Papango kay ga-report ka oh. Ayo di purma. Atod ka? Oh, Papang Nixon no. May gabi ko nang bal ni Action Nixon taom da. O basta gani tapos ng patron, saka na sa mo. Ayo di purma. Hindi nagdulong sa kami certificate nga ginkwa sila kagina. Kaya ang station 2 may gin-award mo ginagaan mat na appreciation sa ang station 2 ng Action Radio. Ayo, oo. Oh, ti sila gina nagkwa. Ti pagkwa nila dala litson eh. Ayo di purma. Tingala ko daw namin ila posting to. Oo, dala litson Oo. eh. Amo na nga doon namin sang iya nga smile sa mga gabi. Ayo di purma. Kasi kung panangya si Moda, gamantika. Amo! Ayo di purma. Amo Ito na gid. po trapuhi, anay. Ang bala ko sa gani, hindi din magpakita-kita kung wala ka bit-bit balik. Sana Correct all. na. Okay, kadto do imo lang yung tanan. Oh, matyagal mo, ikaw lang igakaon. Sana all. Kada mo do, ikaw lang yung may siyan. Oh, hosto! Sana all. Pero pa ila sa lang daw ka namin kung nasa iya dito yung Kanami sang iya hamal-hamal, blakay na, bla. Oo. Daw lang na sa may ginauna-una, bla. Oh, ay sa kapanumdong nga may nabilin di sa. Sana all. Basta nabalon niya lang kabla nga pagbalik. Ay, nalipat ko. Olo! Sana all. Nabusog na mo. Nabusog na sa. Sige lang, importante kung makita nga busog si Papang, malipayon ta na para sa iya, no? Oo. Kay kita mo, oo, tawa di sa. Energizer yan ang litson. Oh, iya na yan. So tapos kay inom sabi 7-up. Oh, namin sa ino. Isa ka litro nga 7-up dahil kinainom. Sabi mo na kamahal sa buong ka soft drink. Sabi niya kalitro ina. Oh, kay isa ka litro gina umbe pa na. Oh, di ba? Ubos-ubos gina yan, no? Pang no? Sana all. Hanot pa nga, hanot ah. Oo. Tayo, mustada na Action Nelson, mustada da. Yes, Action Eric. Toga, sala ka, oh. Bago lang ta nag-istorya. Gani. Oo. Yes, Action dyan natigayon na nga makapiyansa ang iban kag tatlo ka mga kaupdanan
ni Anay Mayor Giserex Bartolome. Mayor na sa or Vice Mayor? Vice Mayor. May Vice Mayor, okay. Vice Mayor Giserex Bartolome, nga ini si Vice Mayor, former Vice Mayor Giserex Bartolome ang ato pa niya sang nagligad nga Friday matapos nga ni siya ang gindakop sa aton sining kapulisan, nakapiyansa sa nakaingagaw sa piyansa. So karon nga adlaw, Lunes, muni ang nakatigayon nga nakapiyansa man kay na ang iya sining mga kaupdanan nga si Roy Marikit, si Natalie Don Hiponya kag si Stephanie Carol Dumdum aksyon dyan. So ang madumduman nga ang kaso nga ginaatubang nila amuni ang kaso nga ginapasaka ni Ernesto Bantugay nga taga Tubuso man, ang kaso nga malversation of public funds or property, presumptions of malversation through falsification of public documents action dyan. Ginabayad nila kay na sa korte individual 72,000 pesos para sa ila sini temporaryong kahilwayan. Sa tong Sabado na tigayon naton makuhaan punta ni sang official statement si Vice Mayor Giserex Bartolome kaso lang kay ti ang iya sini nga pangindi mo daw wiper sini nga hindi lang anay kagati magkinitaan na lang kami sa korte sa ngamon sini nga kung tigreklamo nga si Ernesto Bantugay nga it is a battle of the brain ang ambalya lang sa iya sini nga ginasang ila sini nga ginapangatubang nga kaso dira sa may syudad sang San Carlos sa RTC branch 59 action dyan. So lang taon ni bantayan ta kay sunod nga bulan ang balita naton Oktubre ang una nilang hearing dira sa may syudad sang San Carlos. Ang taon takon ano ang madangatan sining kinasuhay nga ginapasaka ni Ernesto Bantugay ang sole complainant batok sa kay former Vice Mayor Giserex Bartolome kag iya sini nga grupo malversation of public funds or property action dyan. So far diri sa may Banwa sang Calatrava Tubuso ka San Carlos, Lunes nga adlaw, medyo matulutawhay ang aton sining area kaga wala man sa mga dalagko nga mga untoward incidents ang nagkalatabo o sa karon nga mga tinihon while nga aton sini pila ka mga kapulisan sa siyudad sa San Carlos nagapatigayon sang ila sini checkpoints sa pila ka mga dalanon as of this time action dyan. So masiling naton nga medyo matulutaw kag ang tiyempo naton dire doon nga medyo mapaang apanti medyo masanag ang kalangitan kag wala sang indikasyon nga mayara sang pagtupa sang ulan sa sininga kagabiyon action dyan. So fara muna ang pila sa aton sini madulong nga balita sa karon nga gabi para sa action night patrol. Gikan dire sa naunang distrito sa Negros Occidental. Nelson Patiño, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kayo sa report ni Aksyon Nelson Padeño. Gikan naman sa 1st District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas 10:37 na. Recap kita na yung mga kaaksyon sa resulta naman sa aton nga loto. Aton Mega Lotto 645. Nga may jackpot price nga 48.9 million pesos. 645 winning combination 17, 41, 25, 22, 18, kag 20. Sulitin ko, Mega Lotto 645, mga maswerte nga numero 17, 41, 25, 22, 18, kag 20. Sa ito naman nga Grand Lotto 655, nga may winning combination, o kung may jackpot price nga 184.8 million pesos.
Ang ato naman yung winning combination 30, 46, 20, 17, 34, kag 15. Grand Lotto winning combination 30, 46, 20, 17, 34, kag 15. Maayong gabi dira kay sa Ma'am Leonila Tarusan sa Purok 20, Barangay Alangilan. Ana nagapurok-urok gid si Ma'am Evelyn Sinaon na naga-monitor man po dira kay Nanay Evangeline sa Barangay Aysano, Barangay Alihis, Bacolod City. Oy, Sir Mario Olvido Alquisa, good evening. Sa Mercen de Luguay, gatamyaw lang si Umi sang Purok Railway. Tanan sa Barangay Balaring sa Silay City. Nagapurok-urok man sa pagpamani si Sir Arnel Piñoso sa may North Terminal sila dra, no? Lanar Bibol Kima, mayong gabi ko, no? Nagaparok-orok man sa pagpamati sa Purok 3, Barangay Nagasi sa sulad sang La Carlota. Si Ma'am Bebe Gregorio Yulo, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Ara man si Ma'am Katie Ver. Mayong gabi dira si mo Ma'am Aminday Blasa. Good evening, gay, no? Vicente Maglaki Jr. Mayong gabi dira si mo, sir. Nagaparok-orok lang sila kuno sa City Heights, Bacolod. Ginapatamyaw yan si Felinisto Dumangkas. Aga nga sawa yan nga si Lorna Dumangkas sa Marapara Heights sa Sunad Mandrisang Bacolod. Sige ang iban nga mga mensahe. Dugay-dugay naman. This time check naman nato ang report ni Action Roger Gutib gikan sa Sunad sang Cadiz kag Sagay Sumuman Escalante area. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action, Night Patrol, Field Report. Action Roger, please come in. Yes, action dyan. Mayong gabi kag may gabi sa aton mga ka-aksyon. Sa aton aksyon dyan nga mga balita. Gikan diri sa may Norte Camarga Provincia sa Negros Occidental. Now, gin-file ang kaso kay aksyon dyan sa itong suspect ba lang si Ninjo Andre nga nagpatay sa mag-asawa nag-risk kag Norberto Bucaling taga-Proxesco sa barangay Barrera diri sa syudad sang Sagay kag ang gin-file nga kaso double murder o kon 2 counts of murder batok sa sining 33 anyos nga suspect nga nakahunong sa gyapon sa bahin sang Sagay City PNP. Isa ka magabing iti ang kaso na solve kag close na ini kon solve na ini kag suno pa sa kay Police Major Robert Indiape nga ang ila sini nga pag pasaka sang kaso base sa affidavit sang witness nga nag-volunteer nga mag-execute sa affidavit nga mag-witness sa sini nga kaso. So sa gyapon nga rason sang among krimen amo ang love triangle kasi sa una sa nagatrabaho ang bana sang biktima dito sa Cebu nakangkon nila sa relasyon ang ining biktima nga asawa sining suspect kag sining karon sa tapos sa pandemic nakapauli ng bana niya diri kag pagkatapos sa aksyon diyan hindi na ang asawa bala sa magsige sining sala nga pakigrelasyon. That's why nga naakig ini ang suspect kag dito dumot ini siya tungod kay hindi siya gusto nga unta to ng ila sining nga relasyon sa sining babae nga biktima. So far may bata manggali ni ang suspect nga isa ka bilog kag separado sila sang iya sining nga asawa. Muna ang report nga gipayag man sa aton ni Police Major Roberto Indiape samtang iniya ang mag-asawa mutong bata nitong 4 ka tuig nga sa diin ginpaydalom ini sa pag-inakop sang DSWD kag may mga ginpatigayon diri nga proseso sa bata bangod sa pagka-trauma sini sa itong natabo nga tiara sa tubangan niya sang ginlutang niya sini amay kagiloy sa itong alas 6:15 takmas ang gabi sa ang tinalikdan nga Sabado. Sa dugang pagabalita aksyon dyan, dari sa syudad sa Sagay, ginakop sila
nga isa ka wanted person kag novel recommended ang kaso kay statutory rape ini kag ini ang pagdakop siyang tinalikdan man nga Domingo kapon sa may kwan ini sa may Taboylan, Cebu, no, dito gindakop ining suspect. Tapos nga nibaluan nga ato siya dito sa sitio Kwasi sa Barangay Poblasyon, Taboylan sa probinsya ng Cebu. Ang akusado mo si Olpiano Heronilia Conyendo alias Ulping. 46 anyos gidad kag residente ni sang sitio Carling sa Barangay Andres Bonifacio, siyudad sang Sagay. So sa report nga ini ang may kaso sa nasilina statutory rape nga ang kaso nga ini action dyan ang ginpagwa sang korte o sa RTC branch 73 siyudad sang Sagay kag ini ang pirmado na executive o ni Honorable Judge Reginald Mercurio Puentevilla ang executive judge ng mga korte under sa Article 266-A paragraph 1 sang Republic Act 8353 kag amo ni siyang kaso nga rape pero statutory rape ini kag suno pa sa report Nobel recommended ang amo nga kaso action dyan. So sa kay Police Major Roberto Japi Jr. sa aton interview may kataran siringin dakop dito sa Taboylan. Sir, sa Cebu ni siya na kuha pagi man sa bulig sa aton mga informant. So na-monitor sa aton nga tracker team kag natigayan na siya nga nadakop. Pero ang kaso dali sa Gayon. Yes, sir. So, grabe sir, ang ina nga mga kriminal ano sir nagpanago na to sir. Nakakomiter rin sa sang krimen siguro dito man nag-dinner sa Cebu para makalikaw sa pag-aresto sa ila. Or So ang payag sang hepe sang Sagay City PNP may kantran sa Sinia. Muna balita aksyon dyan, ikan diri sa may norte nga ba sa probinsya sang Negros Occidental. At ang yapon si Major Nelson de la Cruz ang aton dabla nga mo din si City Marshal sa unang retired na kag naga-relax na sa barangay Estepania sa Bacolod sa iya sining ila sining balay dira pud man ang iya sining pamilya. Kaya si Police Colonel Calixto Mabugat may gabi man amo madagap Kap Magalindia sa imo sining pariente kay Mr. Jonathan Diaz, Toto Joel, kay naibasan ko, kay Fiscal Benjamin Maido, kay Ma'am Lina Maido, ang amon di bilang parol ng probation officer, si Ma'am Lini Ann, pamati, kada gabi na sa may syudad man sa ang Victoria. Sabi ko noon ay manggubat, way galubad, kapugis lang. So, direkta dire sa may norte ka ba sa probinsya para sa Action Night Patrol, ni Action Roger Gutib naga-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon! Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Province Standard Time las 10:46 na. Salamat gid sa report ni Aksyon Roger Gutib. Aksyon Radio Province Standard Time las 10:47 na. Dili naman kita sa report ni Action VJ Apasible gikan sa 5th Distrito sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ, please come in. Mayong gabi aksyon dyan, kag sa aton sinino nga maka-aksyon, nga nagapamati iya sa aton sinino pagpangalagan sini nga adlaw sang Lunes. Aksyon dyan, update kini sa gin-report na kagaina sa Aksyon Balita BBB sa sining nagluntad iya nga stabbing incident dira sa may barangay Kamangkang sa Banwa sang Isabela kagabi Setyembre 18. Sa karon file na ang kaso nga homicide batok sa kay Ricky Sanao nga amuning suspect nga nagbuno patay sa kay Aldrin Aberido 29 anyos kagabi sa may nasambit nga lugar.
Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. Ginsaysay man sa aton aksyon dyan ni Balinario ang bugos nga hitabo sa sining krimen sandig sa ilaman nga pagpangusisa sa lugar sa nagduntad ining insidente. Suno kay Balinario, nagpadulong sa may barangay Kamang-Kamang, Sanday Ricky Sanao, kaupod ang iya sining asawa, agod kaduan ang iya sining stepdaughter ukon manak, bangod luyag na sini nga makigbulag sa iya sining bana, nga mo naman si Ronelo Sasota, nga pakaisa naman sang biktima. Dugang pa ni Balinario, pag-abot nanday Sanao kag sang iya sining misi sa lugar, una nga gintayaan ni Sanao ining si Sasota sang konsilyo, bungod ginaaligar sini nga permi lang kuno nga ginadaog-daog sini ni Sasota ang iya sini iya nga manak. Bungod sini suro kay Balinario, mayara sang dutay nga komosyon sa magtimbang nga bahin matapos nag-react ang pamilya ni Sasota. Ginpahayag man ni Balinario nga una nga na-enkwentro sining suspect ang amay sang biktima. Aksyon na dyan. Sa nagkalma na ang sitwasyon, diri na kag nag-abot ang biktima na si Abredo kag ginaaligar na ini ang yara sa impluwensya sa magkahulubog nga ilimnon kag tigin padulungan niya ni kuno no, ang balay sa dinyara sanday Sanao kag ang iya sining asawa kag ang iya sining iya nga stepdaughter. Kag diri na kag nagluntad ang krimen matapos ginlagas ni Abredo ining si Sanao, kag diri na kag ginbuno ni Sanao ining si Abredo kag according sa report nagkapanago pa ni Kontani no sa matagas na kailamunan ining ang suspect apang no nakita ni siya sang biktima. Nagkaangkon sa duha ka mga patal nga mga pila sa dughan tugas ang pagpangbuno si Abredo kag ini ang gintunaan sang iya sining kamatayon kimanti gindala pa ni siya Kontani sa ospital apang gindeklar ini siya bilang dead on arrival sa attending physician nga naman si Dr. Aurora Gayatao. Ginapahayag man sang suspect nga self-defense gid lang ang iya sining ginhimo bangod ginagasya ni Abredo apang ginpahayag man ni Balinario nga wala ni sang dalang armas o kung anuman nga patalom ining biktima. Aton man natukiban aksyon dyan sa aton sining nga pagpakigangot sa kapulisan nga mayara ni gali sang mga previous nga mga kaso ining suspect nga si Sanao kaangay sang homicide kag illegal possession of firearms. Sa karon, preso ini siya sa kustudiya sang Isabela PNP. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario. May gintayaan ni Ricky Sanao si Ronelo Sasota. Nga muna siya ang pakaisa sa nga niya biktima. Kaya ginabala niya nga kung nga daw ginadaog-daog lang ni ang iyang stepdaughter to pa eh. Okay. Nga daw gipabayan mala. Amo na nga nag-react man ang pamilya sang ni Ronelo. Okay. Kaya dito daw na kumosyon gamay. Kaya una nga na-encuentro ni Ricky Sanao ang tatay ni isang biktima naton. Nga mo si Ordan Abilido. Ugaling kay daw natambagan ni sila ya. Kag daw nagkalma gawa. Amo daw nga daw naglinong. Kag pag-abot ni isang aton biktima nga si Aldrin. Daw nakainuman. Siya naman na nag-atraka dito sa balay nga kung sa din natuto si Ronelo, si Sara, si Ricky Sanao sa sulod ng balay. Kahit gusto niya buligan ang pakaisa niya, kahit iyambal nila, ginatayaan ni Ricky Sanao sang kutsilyo. Di mo ito nga ginpersaya nga magsulod, kag di nabatyagal man sang ilan ni Ricky Sanao, kag sang yang living partner, nga daw masulod na kitang pamilya ni Aldrin, inggo ba man nila ang other side ng balay to kahit plywood man lang mga one-fourth na para makabalag nyo. Ugaling, kaya ginasundan ni Aldrin, kag di daw mga 200 meters kuralin sa balay ni, sang ginawaya nila, dito naman nakita naman ni Aldrin ang ato niya suspitsado, pero siya ang ato niya biktima, wala niya sang kutsilyo nga dala o kung patalong. Natabuhan man niya ang ato niya suspect, may dala ni siya nga kutsilyo kag dito, nabuno niya ang ato niya biktima. Labatian ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. So far, amo ni ang madulong tang update para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito, Action VJ Apasible,
Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action VJ Apasible Action Radio Philippine Standard Time das 10:53 na. Magabalik Action Night Patrol pagkatapos ginamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online. Mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Pandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tao nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Action Radio Province Standard Time nos 11:01 na pabalik diri sa aton nga pagpangalagad. Action Night Patrol. Balikan man nato ng report sa ato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Action Zilminado, mayang gabi. Action dyan, naaresto sa Bacolod City Police Office ang 15 ka-other wanted person sa nagkalain-lain sini nga kaso sa 15 ka police operation sa kampanya sini batok sa nagkalain-lain ng mga sahi sa kriminalidad. Kaga kasubong man nga naaresto ang naglapas sa PD 1602 o kaga PD 449 nga 72 ka individual sa 28 ka police operation sini action dyan kaga nakuhaan ini sang balor nga 11,695 during sa ila operations. Ginpanginbulahan naman ito Colonel Thomas Joseph Martir ang effort sa mga kapulisan kag ini ang nagapahanumduman sa mga kapulisan nga closely mag-monitor sa visibility sa mga areas diri sa may syudad sang Bacolod. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Zilminado sa patrol. Mga ka-aksyon, inyo nabatian ang kabusan nga pagpangalagad sa atong malatuntunan Action Night Patrol Program. Lunes kita ng presentation, September 19, 2022. Salamat tuwad sa atong nga Patrol 1 with Action Zilminado in Action Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center Action on Defensor Lisay. Dili man sa Studio A Master Control pod naton sa Action Oliver Pason and Action El Rey Dutilios. Aton nga Action Correspondent Action Nelson, Action VJ and Action Roger Gutib.
Sa ngalan sa inyong mga regular nga anchorman sa sining kapanatuntunan aksyon, Eric Magbanwa, ako naman ang inyong alagad sa kahanginan aksyon, John Diaz, nagapasalamat gid sa inyong tanan. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.